Sa number 2, 5 ka mga ginapatihan katapos ang NPA patay sa encounter sa Cauayan. Nakilalaan na ang 5 ka mga ginalagar miyembro sa New People's Army nga napatay sa sunod-sunod nga enkwentro sa barangay Manuling, Abaca, kag poblasyon sa Banos ng Cauayan, Negros Occidental sa atong Sabado, Mayo 16. Ginkilala sa Philippine Army ang mga napatay nga Sanday Jobert Kasipong nga kilala sa mga alias nga John, Ruby kag Ramram, Gilbert Tingson o kun kilala sa alias nga Ryan kag Polintong, kag Rolando Dantes Jr. nga kilala sa alias nga Mista, Ana, Anyo, Arnel kag Roman, tanan residente sang Sipalay City. Ang duha ka iban pa nga napatay amo Sunday Alex Chavez Languita alias Axel, taga Santa Catalina sa Negros Oriental, kag Francis Vince Dingding, taga Cebu City, kag isa ka political instructor. Tanan nga mga napatay sunod sa militar ang miyembro sang Southwest Front, Komiteng Rehiyon Negros, samtang si Dantes amo ang commanding officer. Ginatudlo sang Army nga ang mga napatay nga rebelde amo ang sa likod sa pagpatay sa 26 ka mga sibilyan sa Negros Island humalin tuig 2025. Matapos ang nagluntad nga mga enkwentro sa tumas ng 15th Infantry Battalion kag NPA mga 6 sang aga, las 7 sang aga kag pasado las 5 sang hapon, masobra 70 ka mga pamilya halin sa barangay Manuling, Abaca kag poblasyon ang nagbakwit pagkadto sa evacuation centers. Sunod sa report sang 302nd Infantry Brigade na recover sang Army sa encounter site ang M14 rifle, isa ka M60 machine gun, 5 ka M16 rifles, isa ka M203 grenade launcher, isa ka granada kag 4 ka mga backpacks nga may mga personal nga pagkabutang. Samtang ginapagkamalaot ni Cauayan Mayor John Ray Tabohara ang kalakasan kag kinagamo nga tugas ng NPA sa ilang nga banwa. Of course, as may ginakondem ko ang nagkalatabo subong nga sa sitwasyon nga ini kadamo sang kabuhi nga na dula tungod sang pag-intra na dira sina nga sulod sa rebelde. So ako gambal ko sa inyo, nag-apilar ko sa inyo, magbuligay kita kag kung pwede hindi na ta mag intra pa kag magdugang sang isa pagidluwat ka kabuhi nga madula.